Afternoon edition. Action reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action reports. Afternoon edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Las 4:57 Action Radio Philippines Standard Time. Good afternoon, mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Inyo ka-action Marlon Hiduvoya. Action Reports Afternoon Edition. Yan kita sa gihapon sa isa ka mapaang-paang panahon. Wala lamang nagtagiti kundi nagbiti-biti pa ang kainiton. Mayo 12 tuig 2022 para tunturan Action at Patrol o Action at Patrol Action Reports Afternoon Edition. Amaning ginabantayan sa kadamaan. Ginman nga bahin sa kalibutan, mapabukid ka man baybayakon na kahawaan. Action Reports Afternoon Edition, Lunes to Sabado. Nagasugod din mga ka-aksyon, lampuwa sa alas 4 sang hapon. Tubtob magkasisidbon asang alas 6 sang hapon. Sa gihapon inyo ka-aksyon sa atubang diri sang mikropono. Kag kahanginan aksyon Marlon Hinovaya lamang po ang pangalan. Atubandok sa nga barangay Tangob, Sudad sa Bacolod. Nagapalangga sa mga tagubnon kag sulugoon sang publiko. Basta sa kutob lamang masarangan naton, no problemo. Aksyon na Marlon Hinovaya ang inyong aksyon sa serbisyo publiko. Mayo 12, 2022 sa mga adlaw. Nakahibolo pala kamo nga sukat gid sa mga ka-60 katuig ho. Kung sa mga bayhon kag edad pa sang tabo, ara tumupa na sa senior citizen. Ika 60 gid katuig nga pagsukat subong sang ang sadto presidente nga si presidente sang Pilipinas nga si Diosdado Macapagal ang nagdesisyon nga idugon o konsaylohon ang Philippine Independence Day celebration halin sa orihinal nga Hulyo 4 pakadto sa Hunyo 12. Di ang Hunyo 12 amo nang ato sila gina-enjoy subong nga Philippine Independence Day celebration. Ang ginatawag nga Philippine Independence Declaration. Man ginhimo ini mga kaaksyon ni Macapagal sang Mayo 12, 1962. Ang rason ni Macapagal simple mo lang. Siling niya dapat sa iluhunta ang Independence Day sa June 12. Bangon abo ini ang petsa. Petsa kagabulan sang si General Emilio Aguinaldo nagproklamar sang independence sa mga Filipino sa may Kawit, Cavite sa nga tuig 1898. Bangod sini sang June 12, 1962, ginsaulog ang Philippine Independence sa Luneta Grandstand. Na si General Emilio Aguinaldo amo sadto ang guest of honor. Ang hambal ni Presidente Macapagal ang Hulyo 4 ang hindi nagakaangay nga petsa kabulan para sa mga Filipino. Agod sa ulogon ang naangkon nga kahiluwayan naton. Bangod petsa inigali nga ang dapat selebrahon amo ang Filipino-American Friendship Day. Finally, ang August 4, 1964, si Presidente Macapagal nagperma sa Malacañang sang Acta Republica 4166 agad do nga ideklarar nga ang Hunyo 12 ang Philippine Independence Day. Ang singgitan sang kalabanan, mabuhay! Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Lumpatan tayo sige na mga balita nga dapat naton nga pagkatutukan una kita sa bahin sa balita lokal. Ang istorya trapiko, tupiko angon sa problema
nga ginasumalang sa dalan dire sa Bacolod. Labi na sa mga mayor nga dalanon, malapad kag malaba-laba nga dalanon. Matapos ginihuwat nga ang eleksyon, makaligad mapierde ang sadto undefeated nga opisyal sang syudad. Ang natalopangdan sa mga tao subong ang trapiko kun sa mga Tagalog pa nga istorya nagkabuhol-buhol na. Nagkabuhol-buhol ang trapiko. Isa sa ginpunteriya sang sa nga senaryo amo ang Dalan Burgos Circumferential sa mga hapon. Damo sa mga motoristaho, driver man akong pasahero, tumaas ang kilay. Nagkoloresong na naman ang mga nawong bangod sang moderate to heavy nga trapiko. Plus ang natalopangdan nga pagjutay sa mga nag-duty subong nga mga traffic enforcers. Kamanti, ginasiling ang iban sila nagpulo pa huway-huway man sa kakapoy ginabatsagan na kaligad nga eleksyon. Nagtulong-tipon-tipon man sila sa puwersa. Medyo nagdugang manana sa pagpalala sang problema trapiko diri sa Bacolod. May pila ka mga tao ang nagsuwestyon sa managsunod nga administrasyon nga dapat ang problema sa trapiko ang perbe nga pagginutok sa mga salakyan kag tawo mahatagan man sang solusyon. Pati ang pagpakay o sa kag pagplastar sa maayo. Sa mga guba, kiwi, kag kun kaisa, kaladlawan pa nga traffic lights. Amo man ang isaman sa ilas na ngagin parawagan. Sa pagsunod sa nga Benitez administration, wala ini nga mga yamog ka reklamo, mapanday na isang maayo, mapahamtang na sa insakto nga bunutangan, amo na iniayhan. Ang pagsiling kag pagsinggitan sang Bacolod nun na iya. Muna iya. Huwag man ang ginapaabot na ito Kaya kung problema lang rin sa Bacolod mga ka-aksyon, ang aton siling isa-isahon ba o hindi na maisipan. Kadamo sa mga problema nga dapat naton rin hatagan sa ang kasolbaran. Ano pa kinibal sa rin nga balita sa bansang lokal? Are balita ni angot sa isa ka tinuga nga may puwerte nga ability. Puwerte kag pinasahi nga ability ni. Ang kinandan hindi matupungan. Bangod pati miyembro sang otoridad. Iya pa nga naintuan. Magaling kang kupal ka. Magaling gaya katama mo, no? Galing na galing. Ang balita isa ka preso nga lalaki kag ginakabigining nga top 1 most wanted person. Dito sa may Mandawi, probinsya, sang Cebu. Ano? Tapuan kakululbaan. Ang balita nagpalagyo halin sa prisuhan sang Talisay PNP Negros Occidental kahapon sang aga. Puwerteng abilidad, no? Daw sobra pa kay Spider-Man kag daw sobra pa sa abilidad ni MacGyver. Ang balita nga ining si Arnel Ocania nga taga-sityo Mambocano, Barangay Kabatangan, Sudad Santa Lisay diri sa Negros Occidental. I-mention ko gid yang Negros Occidental nga aman. May talisay man sa Cebu mo, di bla? Kag ini siya taga-probinsya sa Cebu, pero diri siya star na. Siguro diri sa nagpanago ka nagpalagyo sa may talisay Negros Occidental. Ang balita nga ining priso ni. Samtang ara siya sa may sunod sang selda, nagreklamo siya. Nag-ulo artista siya. Nagkutoy ko ng tiyan niya, balya, sir. Sakit-sakit ang tiyan ko, sir. Siyempre, ang pulis tawo malang may balatyagon. Ang pulis nga naka-duty, medyo naluoy man. Gani ang ginihimo sini kinadtuan ang priso, ginistorya kag bangod sa kaluoy, ginbuligan agod nga makagwa anay sa prisohan. Kagin papahuway siya, ginpahigda sa bangko, bayaan, no? Ginabalan sa koros ang pulis, di okay, dira ka lang anay ha, puno pahuway lang na toto ha. Sakitan siyan mo to, bebebe. At tiara, higda lang na rin sa bangko, puno pahuway lang ha. Kaya parang
Basi kung magaganhagan pa malang sakit sa tiyan mo. Di ginbayaan niya to sa bangko mga kaaksyon ang priso nga nagapasakit-sakit kuno sa tiyan. Sa pagpati nga hindi man malagyo mo, kaya manti, nag-ayo man lang buligan sa sakit ang tiyan. Ang pulis, siyempre nagbalik sa esa nga lamisa, kaya nag-duty man siya bilang desk officer. Magluwas nga jailer siya pang desk officer. Gintawgan niya sang medical personnel. Ay, importante niya i-check up nimo kay di man ni pwede nga pabayaan bisan priso na sila. Gintawgan niya sang medical personnel sa Talisay City Health Office para ma-check up kag mabulong ang pagsakit sang tiyan sang saning priso ni. Pero makaligad ang pila ka minutos. Makaligad ang pila ka minutos. Ang ining preso nagpalagyo. Will you please repeat it? Suliton ta, no? Ang ining preso nagpalagyo. Okay ka na, Noy? Will you please repeat it? Ang natabo, ang preso nagpalagyo. Okay na, tatlo ko na sulito, no? Tama na. Muneng balita, nagpalagyo siya. Pagbalik sang pulis, ang ginhigdaan nga bangko arapa. Pero ang priso wala na. Grabe. Di basta-basta nga sahi sang abilidad sining tinugang ani. Ang kaso kun nga ang napriso nga kun nga agin bansagan siya nga number 1 most wanted person. Dito sa may Mandawi, Cebu. Kay manang kaso niya mga kaaksyon. Ang ginimo niya krimen, tuman man kasulumbaan, no? Ining krimen nga rape o kon paghimulos. Nagligad nga si Mana na dakpan ni sa kag tani dalon kay itugyan na siya sa Mandawi Police pero wala matigayon kay man natabuan nagligad nga Mana ako nagligad nga mga inadlaw ara kita sa Siracuay bagod sa eleksyon nga madasig-dasig ang pagbalagyo sini ina bagod nagaisahanon lang gali nga naga-duty ang desk officer at the same time jailer pa sa Santa Maria Santissima, no? Patawaraw. Nga isa lang ning naga-duty man. Explanation diri ang iban nga pulis naga-duty angot gyapon sa eleksyon, no? Natabuan lang guro blan Ang abilidad sa nga priso sa pagpalagyo nag-agi sa kilid sa entrance sa police station naglumpat spader ho nga daw si Spider-Man ho. Subong ang preso, wag gid mabalaan kundi nagpalagyo kadalikado nga tao ni. Hindi man pwede nga mapuli ni siya sa may Cebu. Bagod una bes, way man sa kwarta. Pangayaw siya diri. Kag sigurong ambot lang kung may ara siya sa mga kakilala. Dapat pangitaon ni sa ato sa mga kapulisan gid. Ang halit gintugan niya. Ara gido sa jail officer on duty kag desk officer on duty ang mga kaaksyon. Kabay pa nga ang publiko subo mangin alerto halabi na gid sa Talisay City na luwaligmat kag alertok mo na. Bangod basi kibot kamo bala nga ang tao gali sa tupan nyo. Amo na ina ang preso nga nagpalagyo. Oh no! 10 minutos nakaligad sa tak ng alas 5. Sa ilawan ko ang sa City Hall naman nga balita. Ang kampo ni Mayor-elect Albi Benitez handang-handa sa pag-atubang sa anuman nga posible legal nga aksyon sa Leonardia Administration. Normal nga mga hitabo diri sa pungsod sa Pilipinas sa tion sang piniliyay. Sa ilawan taraman ang balita nasyonal, pinakadako nga balita sa Pilipinas nga nagsigabong subong adlaw. Presidente sang Estados Unidos nagtawag sa palabuton nga presidente sang Pilipinas nga si Bongbong Marcos. Sana all. Ari na ang pusa na ni US President Joe Biden.
Nagsugilanon kay Marcos kag nagpalabot sa iya sining nga pagpangibulahan. Ang siling ni Biden kay Marcos, ang US magaupod kag magasuporta gid sa administrasyon para magsigisigi ang pagpag-on nga alyansa sa Amerika sa Pilipinas. Ang nagsiling sa nga balita amo si Philippine Manila Staff Envoy to the United States, Jose Manuel Romualdez. Ang hambal pa ni Romualdez, si Biden nagasakay sa Air Force One halin sa Chicago. Sang gintawgan niya si Marcos mga alas 9 kay nalang sang agaho. Nag-amo sa nga senaryo kung sa mga linuto pa. Nagapanimaho na ang Kanameturn. Nagapasulod na ang maayo nga timplada. Man pati ang White House nagkomparmar man sang pagsugilanon nanday Biden kag Marcos. Isa sa ginhambalan among pagpabakod sa relasyon sining duha ka mga nasyon sa bahin sang trade kag diplomacy, ang common interest sa democracy, ang ginatawag nga self-determination kag ang economic recovery. Ang isa sang pinakabalantayan diri nga hitabo kay siling ni Romualdez, si Marcos ang nag-imbitar kay Biden nga magtambong sa isa nga inaugurasyon sa bahin sang Hunyo 30. Wow naman! Wow! Wow! Sino bang hindi pwede makapa-wow naman? Mabisita sa Biden mo sa Pilipinas sang time yan ni Marcos. Ano ay hanang sabat ni Biden man? Huya maguro mamalibad sa Biden kung wala man lang sa importante nga lakta, no? Wala man niya sang... kung wala man lang olubrahon si Biden, di man siguro mahuya si Biden mamalibad kay Marcos, No? Wala man niya panghugas pinggan si Biden, ya? Kapanag-ob ni sa wala man. Walang galing mapalayag direko danong response ni Biden mga kakson. Akon madayon ba subong piho, Piho. Akon madayon subong pa lang ang mga anti-Marcos kag anti-US nga grupo. Walang nag-agrot ang untod nilas nimo. Kung ang iban siguro gapa mo yayaw pa rin sa mabatian nila ini nga sahi sa balita ni. Ano ba lang kaayuhan nga mahatag sang Amerika sa Pilipinas sa ulihi sa pagpungko ni Marcos? Ini nga kaayuhan ay makapaalimantar sa mga buhi sa mga pigado, makapabenepisyo sa mga ultimo nga tao, kag sa mga makaluluoy nga sibilyan. Munang balantayan tara, o kon base blakon ang makabenepisyo di, amo gihapon ang mga milyonaryo o kon bilyonaryo nga personalidad o kon grupo ba o maluoy ka. Aksyon Radio. Samtang presyo sang bugas sa Pilipinas, nanging matuod gid bala ang ginasiling nga mangin 20 pesos na lang ang kada kilo? What? Kibot kayo, no? Mag 20 pesos na lang kilo? Isa ini sa mga campaign promise sang leading presidential candidate kag manugsulod na gidya manugdaog sunod pungko na ang si Bongbong Marcos. Ang medyo damo naglamho sang makabati nga ang retail prices sang bugas. Panubuan 20 tub 30 pesos ang kilo. Ano? Ang balita sa mga adlaw kasi Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chuba nagsiling siya nga ini nga campaign promise ni Marcos. Ang posible gidya, posible nga matabo. Bola lang yan. Tiya ba nang ambal ni Chua, posible nga matabo. Ini ang campaign promise ni Marcos. Grabe no, matabo no. Ang siling pa ni Chua nga amo ning nagserbe sa mga chiefs sa State Planning Agency, ang NEDABLA, ang National Economic and Development Authority. Nga matabo ini kun mangin maayo lang ang suporta sa mga rice farmers diri sa
pungsod sang Pilipinas. Hindi totoo yan. Botsi mo kung di ka magpati kaya mo nang hambal ni Chua ho. Daw kung matabo mo ning siling taraw. Why na sang pinakakampiyon nga balita daw kung matabo ni. Ang bugas isay na sang pinaka-importante nga kinahanglanon subong. Ang presyo subong sang bugas ara nagatungtong sa 40 tubtob 50 pesos May ara gani sobra patag 50 pesos ang kada kilo. May ara man medyo nubo-nubo pero ang kalidad so sigko na baho pa. Pagtig ang mala, pagbahaw tuman katiga. Ang gwa sang tiyan kag sulok-sulok naga rinagook. Alas 5:17, Action Radio Philippines Standard Time. Dari kita maka-aksyon, ibalon tarang sitwasyon sang pila ka mga dalan na labihan sa ato sa nga patrolo. Kung unagin muno, kung wala may mga dalan dari nga moderate to heavy, ang trapikos bong. Aber, hibalon ta observation report sa ato sa nga patrol. Aksyon Radyo. With the action na Jan Diaz, aksyon Jan, kamusta makulod sa bong? Please come in. Ang ginatawag mo nila Action Mar nga aftermath, nga aftermath sang eleksyon, doon mabatsagan gyapon sa Bacolod, una bes do kalinong. Ikaduwa do wala gid sa nagasinumbali Ang ikatatlo Action Mar do amat na sila pang tipon o kon panghimos sang ila diri gin pang plastara sa naklain-lain nga mga lugar. Pero do makit-an mo gid no, kay paglabay namon sa NGC, di ba lalig kami kay nasa may Burgos Conferential Road. Palusot kami pa south sa NGC, duway sa mga salakyan masyado. Do kalinong sa palibot, way may nagalagaw. Do lang sa may nagabalubaligya dala sa palibot sa Bacolod City Government Center. Wala mo na ron tabo man, iban guro do nabatsagan guro or ami ara pagigyapo ng epekto kang Mayo 9 nga pinili ay aksyon na Mar. Sino hindi magano man, no? Pero ang bala mo ng iban do wala pay tribo tao, way klagaw ba siguro temprano pa ubos na. ubos na aksyon Mar. Anyway, aksyon Mar kabalugid ko nga lapit na malang ang December 5 para simo. December 5, ano gani naman? Okay. Damo naman damo naman maginuwa nga pinamatasan. Lagi na. No, Ang kamusta ni po? gani man. Daw madayon now. Depende na kung madayon kido tol. Bakit do ara naman na lagi? Dumduman ko akson dyan sa interview ni kay Bongbong Marcos. Angot sila. Ang stand niya mo ni. Gusto niya nga dugangan or palawigon ang termino sang barangay officials. Kundi 4 years? subong, no, 5 years ang gusto niya. So sa tono sang hambalya, takong posibilidad nga ining nakaschedule nga December 5 sa 2022. Nga barangay kag SK election, takong posibilidad nga badayon Madayon gid na. Kay para dungan-dungan siya tapos termino sa uli. Ano gani nga barangay kato sa Isabela? Hindi na kaya wala. Di kay damo ka to listeners Oo, sige lang Sige lang sa Tangopang. Unahon na ka din sa Tangopang. Kaya Sige. massive lang kung magdinungan-dungan taka wala bilin tao sa Action Radio. Prano pabalaan mo na ba? Oo Di mo na nga pasiuna lang ng daan nga kamo lang anay do wala pa sa plano tara no. Election Mars mga apo ng patrol libot-libot kami diri kalabanan to makitaan mga kanter mga pribado nga salakyan dapo ba man di pa sayang nga jeepney pero diri sila nagalusot tanan sa area sang Dalan Araneta umalin diri sa may Lizares Araneta palabot ka sa may Rosario Araneta medyo heavy ang traffic no labi na sa tubang sa Negros Occidental High School and then pero paglalapit ka na diri sa may plaza publika ligwa naman ang traffic ko mo na naging problema diri sa Rizal siguro kung ma-regulate lang ba nila nga dumilian tani ang pagpundo sa hindi pasayang nga jeepney agud nga hindi mag-congest ang traffic diri kay diri gid nagapundo mga salakyan kung may muan diri sa pamaagi either digdo lang sila mga kwasang pasahero sa atubang sa police station number 1 basta as long as kung diri ka gani marabay sa San Sebastian Cathedral sige lang lakat agud nga hindi mag-congest hindi magpunsok ang mga salakyan
moving na sa makaaksyon. Kaya tisaning hapon nga da, moderate to heavy ang traffic situation dira sa Tubang, sa Cathedral. May mga cases kung kaysa medyo iba na abi na dulaan na sa pasensya. Kaya kung magdinaguso, masalakan privado o kundi masahe, punduhan sang jeep abi. Kundi ang duha ka linya sa dalan dira apektado makaaksyon. Pero kung sige-sige tani, tayo yun ang lakat sa masalakyan at least mas maayo dira. No? Anyway, diri naman nga sa area sang Gatuslao, Rizal Gatuslao, Pobos, kaya diri sa Migalo Gatuslao, sining nga hapon, light to moderate kinamang ang traffic situation. Magsiling ka light to moderate, hinay, dubdob kasarangan lamang alakat sa trapiko. Wala man problema, kay paglabot mo diri sa Migalo, may mga may-ari, may traffic enforcer, nga naga-control o kung nagamando, abis ang lakat sa trapiko makaaksyon. Subong naman nga hapon. Sa piyak kabahin, nga ginuno mo bilang Burgos Circumferential Road. As is mangyapon da sila, may ara mangyapon barricade sa tunga kung nalin ka diri sa may Burgos pakadto ka pa east, may barricade dira. Ang problema lang diri kay tikon kay sabla nubo nga daan ang segundos dira sang traffic light sa ginatag ang counting nga sinadira. Ang mga salakyan way pagkagios nag-stop na naman. Amo nang medyo problema dira kag naga-build up gid ang traffic basta gani rush hour mga ka-aksyon around 4 p.m. at up until karon mga 6 p.m. to 6:30 p.m. expected ang mabulubog at nga trapiko sa mo mismo nga lugar. And kung maglusot ka gani diri aling ka pa circumferential road pasaka ka, medyo traffic man. Maayo na lang ni kay wala na sa may ginakayo nga dalanon. Pero Action Mar, ano ang naman ang nagtuga naman diri? Medyo na kanikalay naman niya halin sa north to south. Kaya di ba lang mega world na di ba? May apat na sila kalinya sandalan, 2 lanes for each direction. Ti iba nga sa lakyan, imbes ka maglusot kung paubos ka to, may plano ka, di mapa-libertad, dali na lang sila nagalusot ya sa may mega world nga ruta, dampig, ginimo na shortcut, ti kilala, dahil sandalan, ligwa pa. Ginaalaw man abi, no, nga makasulod kaya wala madasang gwardya nga nagpa-vitay, sinadala nga area, iban siguro ginagalusot ang Sunmar, agad nga makalabay. Tanan aksyon dyan nga sa salakyan, pwede kalabay na? Except, kay wala man guard, wala man gwardya nga nagbantay. Pagluwas guro kung truck, hindi pwede kasulod na? Truck guro, kay hindi na guro kalusot ng truck, kay may, basta may arad nga mga poste, ba sila magtandog Manila. Di pasahe nga salakyan? Do wala, magalabay. Kay may ruta, ganyan aksyon dyan ginisignar ang di pasahe nga salakyan, no? Kay kung dra sila maglabay action Mar, ay nakuha yung pasero, kaya yung pasero, ari dito lang sa dala. Kung diri sila maglusot, ang lusot mo ni nga daan, lupisay na. Lapit ka na sa may bangga patsudampit, di ka dako sang dalanon nga makakuha ka pata ni pasero, alin ka din sa Lopez East, kadto ka dito sa may bangga patso, baka 4 by the Monte, kung da ka maglabay, ma-miss mo na ang opportunity nga makakuha ka pasero. Iban, ang gina-advise ng private nga salakyan nga dira maglusot. I don't know kung anong regulation in Asauli, kay labi na nga na industrialized area, may mga developers sa mga ka-aksyon, base pa lang i-regulate nila in the future na private nga salakyan lang. Pero wala pag man kita na kay balos ang ila nga final decision kay niara dabi iya ka Lopez bla, dumiara da nga balaligyaan nga diri ang iya nga gate or ang iya nga entrance sa Piak Aksyon Marlon. So mga diversion road nga ginalagyan sa mga salakyan diri sa may syudad sang Bacolod subong hapon naman kung kaisa medyo kanay man. And amo nagagabantay nato ni Don kuno matabo Action Market damo nagabantay man sa traffic to bala nila mapanibagon nila nga traffic policy to kay marirouting nila kung madayon kay bago naman ang administrasyon that try to look at sa ulihi ako na matabo sila dira. No? Anyway, presyo kita sang gatong so far may gasolinahan diri sa Bacolod nga kada litro sang diesel o kung crudo nagamboy 78 pesos and 22 centavos, 78 pesos kag 22 centimos. Sa presyo naman sa gasolina, nagahamboy maka-aksyon 73 pesos and 55 centavos. Mayari man diri nga 74 pesos and 30 centavos mga ka-aksyon. No? Naming panahon sa palibot sa syudad, tinaw ang kalangitan, mabulubog na ang panahon, taling utok sang iban, mabulubog na man. Report gikan sa Batol, ang tagibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yan ang kabahin dala sa aton sa kaluan sang Panyawan Herbal Capsule with Mangusty. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani ang... Sa lawan tarayo narisa na kabaritor sa ato sa live stream. Si Ana Sinoro, salamat gid, kabaritor. Si Ria Sakri Agita. Okay, thank you. Humalo Lorna de Lehencia. Okay. April de la Serna, good afternoon. Cheryl Gadudo. Si Ma'am Ana Sinoro, si Ray Flores Baryoga, Jedeline Loberos Canilio. Good PM, kabaritor kami sa may DSB. Barangay Igbayaan, Liog lang ko gali. Tamyaw sa family Canilio, kaga family Loberos. Salamat kid. Nida Bilyote Olarte yung hapon Action Mars. Stay safe always. Okay. Lester Ray Benitez, Patamyaw please. Sa asawa ko Ayesa Bay Katagi Benitez, kag sa anak kong Aya Fire Benitez. Sa mga stars, sa mga nagpadala sang stars, salamat kid. Bibi Gregorio Yolo mayong hapon. Elvira Gilogo watching from Charito Heights. Thank you. Nelia Hironda Mapa. GRL Gadudo. Okay, salamat. Ana Sinuro, hambalya kanami nga konulbaan nga balita. Kanami sa balita ni Action Marlon. Bag o naman. Oh, thank you. Milail Oligo. Araman si Beth Botal Pilayo. Lang hambalya na ka-ihi ko sang background nga hala. May hala ng background. Roberto Hirapusco Caraballo. Okay. Ang balya, paano ang mangunguma naton kung mag 20 pesos per kilo makabawi sa laihan sa ilang gasto? Kaluoy mga mangungumata toon, no? Sila naman sa uli ang perdi. Dapat mayara sang plano da nga to sila nga gobyerno na binigid naman nagsunod nga Marcos administration. Melchor Barauca Rumbines, mayong hapon sir, ari lang ko di ka monitor sa hinubaan, King Rumbines. Araman si Pelton Lipona, good afternoon Action Mar, monitor lang ko di sa Pasay City, God bless. Thank you, balik tayo dugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones. ACS Milyones. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni Diya kay Igaw. Imo ang kampo ni Mayor-elect Albi Benitez sa kung ano man nga mga legal nga ipasaka, legal nga aksyon sang Leonardia Administration. Detalye sa balita sa City Hall with Action Art. Tayo hapon Action Art. Mayang hapon, please come in. May nga po Action Marlon, ginapasiguro karon ni Attorney Bong Dilag, ang nagaserbi nga spokesperson ni Mayor-elect Albi Benitez, na may araw sa nagagaygo nga handaan ang kampo sang bago na elect ng alkalde diri sulod sa Bacolod. In kaso ginman nga may araw sang himuon nga aksyon legal, no, ang kampo ni Mayor Bing Leonardia right after nga naggawa ang resulta, pinalikdan iyang Mayo 9 eleksyon sa diin ng ibabaw kung nagdaog si Benitez. Now, sunod diri kay Dilag, ang una niya nga ginapadala nga reply sa open letter nga ginpadala sa alkalde o kung paggawa sa alkalde, siling diri o palayag diri ni Dilag nga sila nag-reply lang agud nga paibalo sa Bacolod nun kay siling niya Action Marlon klaro nung number 1 ang ginimo sang o kung ang nanging resulta sa eleksyon sa diin di mga 64,000 diri ang abanse ni Benitez sa nagapakita no nga sa diin ang pumuluyo sa Bacolod ang nagupod sa sining panawagan nga pagpag-o sang Benitez nga partido kon ining asenso. Di siling niya kinamatarong ina sang grupo naman ni Leonardia kung ano man ang ila siniplano sa palabuton, especially kon legal action. Pero sunod diri kay Dilag nga nagaserbi karon nga spokesperson, siling nga ti man problema kay atubangon namon ina sa proper forum. Ti ang iya pa diri nga ginapanindugan nga ti at least ang pag-upo diya sa Bacolod, sa tagasulad sa Bacolod sa siling kausa kag sumuman kandidatura ni Benitez ang klaro siling niya nga ti pagbago ang luyag matabo
sa mga bakulunon. Yari ang palayag ni Atty. Bong Dilag, ang spokesperson ni Mayor-elect Albi Benitez. Nag-answer kami sa open letter at ni Mayor Dave. Sinanglan, pasanagan tama ng pumuluyo kung ano ang amon una na, no? Ang protesta do ka normal na lang natin sa Pilipinas. Siya mo nga kung maperti ka, maprotesta dayon, no? Ang amon niya possible is that kung ano man ang ila whatever the law affords, then they can always raise those issues and we will answer that in the proper forum. Importante sinada nga ang resulta sa eleksyon nagpakita nga ang pumuluyo sa Bacolod sobra 171,000 na hatag ni Mayor Albi. Nagpakita ina nga nagsabat sila sa panawagan sa pagbago. Ina nga pagbago, madamo na ina nga ginasar ni Mayor Albi sa pagi sa iya mga programa pag hopefully that turnover ng power ma-implementar na ina. In the matter of the protest of the incumbent mayor, with all due respect to them, that is their democratic right, and we will always answer that in the proper forum. Sa piyak nga bayan ng Sur Marlon, gincheck naman niya sa kaya ni Bong Dilag kung ano ang matabo, especially sa mga job order casual sa city under the Leonard Dia administration. Sila nga di may ara man ang plano. No? Hindi alam na pangunahan kung ano magiging ang plano ni Mayor-elect Albi Benitez. Pero suno iya sa kay Dilag, kabahin na ini sa mga program kaya ginpresentar lang ko na nga may ara man sa values sundon kag hulaton niya no kung ano ang mangin desisyon diri kay para iya sa kay Atty. Bong Dilag ang mga job order ang kinahanglan ng reaction Marlon nga mahatagan sila sa nagakaigo nga training skills agon nga hindi na sa uli mag-independent sa politiko kag may ara sang kaugalingon na palangamuyan kung mabuligan sa gobyerno lokal. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artayhukon, oras sa balita, oras sa aksyon sa Bacolod, aksyon. Aksyon Radio. Salamat Aksyon Art, las 5:43, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Ang ini nga bahin dala naman sa aton sa kaluan sang D3 Bayo, amo din pinakabago, garantisa. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Okay, darita. Dugang ang mga mensahe. Melchor, Baroka, Rombines, mayang hapon. Ari kami sa may hinubaan. Okay. Si Belton Lipura, Pasay City. God bless. Okay. Didig Alohamiento. Mayang hapon. Good afternoon. Thank you. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kay iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni patrol detalye sang balita ni Aksyon na John Diaz.
Mabulubog na ang kahapon na diri sa Maya Surat sa Bacolod. Galing kay tulo traffic lang sa pila sa ka mga areas. Report ni Action John Diaz. Action Radio. Action John sa report, please come in. Support Action Mar muning panawagan sa Sponsor Council for Responsible Voting o kung PBCRB sa publiko labi na sa mga botante nga sunod diri sa ila sa gyapon tubtub subong padayon nga nagabi na isay kag nagailinaway bangod man sa resulta sa nakaligad nga 2022 national and local election is ilabi na diri sa lokal. Sunod diri kay Father Chris Gonzales ang PBCRB kagamuman ang head ng Social Action Center sang Diocese sang Bacolod subong nga panahon dapat tandaan sa publiko labi na sa mga botante nga wala sa iba nga nagapanagiya sa gobyerno kag ang makahatag diri sa direktiba o kurabi sa suwestyon kag man ang ilang mga reaksyon sa mga programa sini kundi ang publiko aksyon mga ginatawag niya nga mo ang sovereign Filipino people. Sunod diri ni Gonzales kung padayon nga magabaysay ang publiko mahimo wala inisang dangatan kag ang pierde amo lamang aksyon mar ang mga botante. Dugang pa diri ni Gonzales nakahukom na ang publiko kag dapat nagilamang himuon isuportahan kung kinahanglanon man dapat naghatag sang suwestyon kag of course ipabaluman aksyon mar ang mga sala nga mahimo makomiter kon mahimo mismo sang gobyerno aksyon mar. Pagpayag na rin ni Gonzales sa subong nga mga tunion ang pagsuporta sa mga lokal nga mga kandidato ang kinanglanon gid agud nga ila matuman ang ilaman nga mga ginpasalig sa publiko kag hambal diri ni Gonzales dapat nga constructive criticism ang pamaagi sa pagplastar sang nakita nga dapat kayuhon sa gobyerno aksyonar. Pero sa piyak sini nagapanawagan man si Gonzales sa mga yara dira nagapungko sa gobyerno nga kuntani kabigon nga parte sa demokrasya ang pagpalayag sa mga komento suwestyon sa publiko batok diri sa gobyerno kag hindi nga pagkabigon nga terorista kay bago dinig kinamatarong sang kada isa nga magpabutyag sang ilay bubunot o kung sang ilaluyag nga himuon sang gobyerno aksyon mar. Ginpanawagan man diri ni Gonzales nga ang kolor nga ginahimo subong amo ni ang pamaagi sa pag-identify sang isa ka persona dapat na kunoy nalikawan kaga pagpati diri kag papayag diri Gonzales nga dapat ang opisyal nga ginilihir sa nakaligad nga eleksyon mangin alagad sang tanan. Yari si Father Chris Gonzales sa aton nga interview. Subong kaya po na po sa mga masakit na mga digata. Dapat na balita pero sila po magpatayan na ako sila Naluyan na po siya na patayan na patawagan para sa support. Kaya ako nga parang nagkito sa sila na nagkaog na hindi mo pa siya ginapatihan. Pero hindi mo na po nagkailan na sa mga hindi people. Tapos niya po naluyan kita na palahiya sila kita mga Pilipino. Ako na kita na support. Kung makita kita na hindi ako, padahan mo kita, hindi na magkakamal. Hindi na mag-support. Hindi yan mo sa intention. Kundi, ilang constructive na ako ng criticism. At tadi mga halaman na nagkapungo, tadi ba ito naman nila, ang ikaw na healthy na. Kailangan kita magtupo, paano kita magpamatiay, paano kita magtuon, para naman sa mga hangin, mapadalaan para mas maayos na pagservisyo. Kita naman ang mga tao, hindi na dapat pamisaron na kung may nagatinog na sa iyang reklamo, terorista na o kung ano na siya. Sumabat yan si Father Chris Gonzales ang Social Action Center kay Woman ang pamuno sa PPCRB diri naman sa may syudad ng Bacolod. Balik dagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Action John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Impunto alas 6, magasunod na aksyon na balita evening edition with Action Dale Salazar. Action reports after the edition. Ako naman aksyon na Marlon Heduvaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.